tinapay sa kabuhi. Ang aton pangabuhing Kristohanon, katulad sa isa kapag panglugayaw, may madamo nga mga bukid, kag mga nalupyakan nga aton gindalaktan. May mga kasakit, kag kalipay. May mga kabudlayan, kag kasulahayan. May mga kapigaduhon, kag kabuganaan. Kag sa tunga sini, yara ang aton Diyos nga nagapaligisod sang tanan. Gani pagigupod kamo sa akon, kay aton pagapamlandungan sa pulong sang aton Ginoo, ang aton Diyos sang mga bukid, kag mga nalupyakan. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sininga adlaw makita sa mga Salmo 81, kag akon pagabasahon ang versikulo 16. Ang pulong sa Diyos nagpahayag sa aton sa mga Salmo 81, versikulo 16, pakanon niya sila, sing pili gid nga trigo. Kag busgon ko ikaw sing dugos nga gikan sa igang. Kabay pa nga amo ini ang aton nga handom sang tagsa-tagsa ka mga tagipusoon naton. Teach me thy way, O Lord. Ara ginaya sa duna sang taho no nga kabudlay gid tudluan. Maayo pa nga kita magtudlo sang kita tudluan. Kay ang isagid siguro kadako nga rason sini nga kung ginatudluan kita daw pamatsyag ta sa aton kaugalingon pigado na gid. Kag nga waywaay gid kita amo na nga ginatudluan kita. Pero naibaluan man naton sa realidad sa pangabuhi nga ikaw kag ako tulodluan. Kag kung gusto naton nga ang aton nga kabuhi masulhay, may kahusayan, dapat magpatudlo kita. Kaya nga aman, hindi tanan-tanan niya butang naibaluan naton. Hindi tanan-tanan niya butang nahangpan naton. Kag hindi tanan-tanan niya butang makaibalo kita maggamit. Amo ini nga dapat gid nga tudluan kita. Kag nga sa aton espirituhanon nga pagkabuhi, labing importante ang ini nga butang. Nga ikaw kag ako, magpatudlo gid kita sa aton Diyos. Antes kita magatubang sa iabla ni pulong, pangamuyo kita. Antes kita maghimo sa madisyon, pangamuyo gid kita. Antes kita gwa sa aton nga balay, kag magpanugod sa aton matag-adlaw nga mga bulaton, dapat nga mangayo gid kita sang bulig sa Dios. Nga matudluan niya kita. Matudluan kita sang anuman nga mga butang nga kinahanglanon naton agod nga mangin masulhay kag magmatinaron ang aton nga pagpangabuhi. So importante gid ini. Amo ni nga kun aton nga lantahon ang bugay sang Dios. Ginakabig ini. Not only as an unmerited favor, but also as a divine enablement. Ang silingon sini nga ang bugay sa Diyos hindi lamang para sa aton kaluwasan, katulad sang paghatag niya sa imo kag sa akon sini, tungod nga isa ini kabutang nga ginhatag sa imo kag ginhatag sa akon nga hindi kita takos nga makabaton gid sa sini nga butang. Ti bugay ina. Sa pekabahin ang bugay sang Ginoo gin kabig man ini divine enablement. Amo ini ang magbulig sa imo kag sa akon nga matuman naton, mahimpit naton kag mahimo naton ang anuman nga butang nga ginapahimo, nga ginamando kag ginaplano sang Dios sa imo kag sa akon. Ti amo ini nga dapat tudluan kita sang Dios ang iya bugay. Amo ni nga dapat ang aton niya nga pangunahuna, ang aton niya nga pinamatasan, bukas kita nga manghikot ang Ginoo agod nga matudluan kita. Kag nga ang aton tagipusoon handa sa pagbaton sang pagpanudlo, kag aton niya kamot handa sa pagbuhat sa sina nga pagpanudlo.
panudlo. Teach me thy way, O Lord. Thy guiding grace afford. Teach me thy way. Help me to walk aright, more by faith, less by sight. Lead me with heavenly light. Teach me thy way. Kabay ngang Ginoo, magapalayon gid sa pagpakamayo, sa pagpatinad, sa mga buluhaton nilintog niya na sa aton sa sini nga adlaw. Ilabi ni gid ang iya nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kagkabay pa nga ang aton tigipuson handa sa pagbaton sa mga pagsabdong, mga pagpanghangkat kag laygay sa pulong sa Ginoo sa imo kag sa akon paagi sa pagpamalandong naton. Psalm 81 verse 16 ang aton lang i-highlight nga dinalan ara sa ikadwa nga bahin. And with honey out of the rock shall I have satisfied thee. So, ano ini ang kaundan sa bilog nga salmo? Kung aton gali nga usisaon ining salmo, nagapayag inisang kaayo sang Dios sa katawan sa Israel. So primarily, this particular statement was given to the people of Israel. And by extension, tiupod man kita sini. Ilabi na gid ang prinsipyo na gintudlo sang pulong sa Ginoo sa aton sa sini nga dinaran. Kung aton usisaon si maayo ang Salmo 81, makita naton diri nga ang Ginoo nagapangagda sa mga katawan sa Israel nga magbalik sa iya. Kay ang katawan sa Israel nagsikway sa iya kag nagsunod sila sa mga Diyos-Diyos. Ginsimba nila ini, ginalagad nila ini, gindayaw nila ini. Kag tungod sini ang Ginoo naghatag sang dako nga pagpanawag sa ila. Ginagda sila nga magbalik sa tiilan sang aton nga Ginoo. Amo ini nga nagambal di siya. Verse 13, "Oh, that my people had hearkened unto me, and Israel had walked in my way." Ti ano diri ang hambal sa aton nga Dios? Nya bawo kuntani ang akon nga mga katawhan magpamati man sa akon. Kag subong man nga magpanglakaton sila sa dalanon nga akon nga gin hambal kag ginsugo sa ila. Ti amo ini sitwasyon diri sang katawan sa Israel. Kag sa pagpadayon diri sang aton nga Ginoo, nagambal siya sang iya dako nga saad sa ila sa tion nga magbalik sila sa tiilan sang aton nga Ginoo. Sa versikulo 14, "I should soon have subdued their enemies and turned my hand against their adversaries." Kag sa versikulo 16, "He should have feed them also with the finest of the wheat, and with honey out of the rock should I have satisfied thee." So ano ini? Ang Ginoo naghambal sila nga kuntani ipakanon sila sang pinakamaayo nga trigo. Kag hindi lamang amo sila, busgon sila sang aton Ginoo sa dugos nga ihatag niya gikan sa igang. Ano ini nga kamatuoran ang ginatudlo sang pulong sang Dios sa aton? "And with honey out of the rock should I have satisfied thee." Kung aton bala no, nga lantahon sa panahon sang manugsalmo sa daan nga katipan. Ang dugos, honey, isa ini siya sa ginakabig naton, pinakamatamis nga butang, nga ila nga ginakaon. Ti may ara man iban, dates, no? Inang daw bunga ina sang isa ka palma kag matamis man ina. Pero mas matamis kag mas ginakabig nga maayo ang dugos. Kaya hindi lamang amos na ginakabig nila ini nga isa ka bulong.
nagaluya ikaw, nagamasakit ikaw, ginapainom kanila sang dugos. Agod niya magbalik ang imo nga kusog, kag maayo ka sa imo nga masakit. Kag di lamang amo sina, ang dugos makahatag sang ginatawag naton refreshment sa imo. Nagaayo imo pamatsyag, nagabulig ini, nga magbalik sa maayo ang imo nga lawas nun nga kaimtangan. Ti amo ini ang ginatawag naton honey. May dako nga kaayuhan nga mahatag sa tawo nga naga-inom sang sini nga ginatawag naton dugos. Sa piya kabahin, ano ang ginhambal diri sa aton nga igang dako nga bato? Ti magambal kita mga bato, dalagko nga bato. Ilabi na gid kunyara sa tunga sang aton nga dalanon. Hindi kita na namian sina. Kay nga aman, nagabalabag ina o kung nagaupang ina nga magdasig ang aton nga lakat. Kay ti, kung dako ina nga bato kay igang, maagigid ka sa kilid niya, likawan mo ina. Kung di mo likawan, tingwaon ni mo nga imo ina nga masaka. Kag pagkatapos na, dulhog ka naman, pabalik, panaog. Ti amo ini ang paglaragway sang pulong sang Ginoo sa aton. Pero ano ang promesa nga makuha naton? Ano nga kamatuuran o kung prinsipyo nga makuha naton sa sini nga pagpayag sa Diyos? And with honey out of the rock should I have satisfied thee. And with honey out of the rock would I satisfy you. Ano ba't silingon sina nga gimpahayag sa Diyos? Nga paagi sa dugos nga nagikan sa bato. Hatagan niya ikaw, hatagan niya ako sang kabulusgan. Di naton makita ang dugos. Ti sa aton subong nga panahon, siguro mambal kita ti, ara sa sulod sang garapon, no? Ara sa sulod sang botilya. Kaya ti dra na ginatago ang dugos subong. Ti sa panahon nila, pwede man. May mga garapon man na sila nga sa diin ginagamit nila nga dra nila ginatago ang dugos. Hindi lamang amo sina, kundi yara ina sa ibabaw sang sanga nga nagakabit, no? Ang makita nato, no, ining mga bis, mga buyog nga ini, amo ni sila nagahimo sang dugos. Kag masami ara ina sa ginatawag naton honeycomb. Ti ano ang kamatuoran nga makita naton dira? Sa siniya nga dinalan sa kasulatan, ang ginambal sa aton, ang ina nga dugos wala sa sanga, wala sa garapon, kun indi yara sa igang. Kung sa aton pa, makita naton nga wala ini naghambal ang ini nga dinalan sa kasulatan sa aton sang literal gid nga kahulugan sang sini nga dinalan. God is not speaking in the literal sense of the word. Kaya hindi natin makita nga ara iya sa bato, sa igang ang dugos, sa garapon o kundigto iya sa sanga, ara sa ibabaw sang kahoy. Ang ginahambal sang aton Ginoo diri, may espirituhanon nga kamatuoran na gusto ihambal ang Ginoo sa aton. Mas madalom-dalom nga kamatuoran nga dapat naton matun-an. Ang gusto ipatahag diri sang Ginoo sa aton nga amo sini. Nagapanglakaton ka bala subong sa mga kabukiran sang imo nga pagpangabuhi. Nagaatubang ka sang mga kabudlayan sa imo nga pagpangabuhi. Nakasugata ka sang igang sa tunga sang imo nga dalanon. Hindi ka maguntat, hindi ka magsunggod, hindi ka magtalikod, hindi ka magpalagyo, hindi mo paglikawan.
atubangon mo ina, kay paagi sa sina nga igang nga ginbutang ko sa imo nga dalanon, maka-eksperyensya ikaw sang matamis nga eksperyensya nimo sa imo kabuhi. Makasugata ikaw sang matamis nga eksperyensya sa imo nga kabuhi paagi sa igang nga ginbutang ko sa tunga sang imo nga dalanon. Amo inigiling ka matuoran diri nga gusto ipathag sang pulong sang Ginoo sa aton. May mga tinion nga ginasaaran nga kita, matawhay, tadlong nga dalan. Pero may mga tinion man gali nga ibutang niya kita sa isa ka dalanon. Isa ka pagpangabuhi nga mabudlay, mapiot, madamo sa mga igang, amo ini paglaragway niya diri. Apang nakasiguro kita nga ang ina nga eksperyensya may ara agid kayuhan. Masarangan san Dios nga makuha niyang igang, agod nga main mataway, kagalimpyo ang imo nga laktan, kag ako niya laktan sa pangabuhi. Pero may mga tiniun gid nga ibutangan niya ina, agod nga maka-eksperyensya kita sang iya presensya sa tunga sang mga kabudlayan nga aton nga ginaatubang. Pwede gid sang Dios makuha ang mga problema. Pwede niya makuha ang mga kahuluyanan, ang mga kasakit, ang mga kabudlayan. Pwede niya na makuha. Pero may mga tiniun gid nga hindi niya pagkuhaon. Kaya nga aman, agod niya ma-eksperyensyahan naton kung sino siya sa aton kabuhi. Kag hindi lamang amo sina. Hindi naton ma-eksperyensyahan ang amo na nga kalipay, ang amo ina nga kamatuoran, ang amo ina nga mga sirkumstansya sa aton kabuhi, o kon eksperyensya sa aton kabuhi, kung hindi naton masugata ang ini nga mga igang. Kay bahin ina sa aton gali nga pagpangabuhing Kristohanon, kag hindi lamang amo sina. Bahin ina sang aton gali nga pagtubo sa aton espirituhanon nga pagkabuhi. Ang isa sina bala katahom nga illustration na ibaluan man nato no nga ang isa ka ulod magpanago na siya gani sa iya dra nga balay-balay, kukun, no? Ang isa ka caterpillar magpanago dra gani, kag sa mga pila ka inadlaw anong matabo. Makibot lang kita atong kalawuay nga ulod mahimo nga matahom nga alibangbang. Ti ang ina nga proseso sa isa ka ulod nga magpanago sa iya dra nga balay, kag sa pila ka adlaw magagwa siya nga isa ka alibangbang. Ang ginatawag sina nga proseso metamorphosis. Kag importante nga makapanago siya sa sina nga balay. Kay bahin ang iya nga pagpanago dira, kag ang iya pagpaningwa nga makagwa dira sa sina nga balay niya, nga magbaylo siya nga isa ka matahom nga butterfly o kon alibangbang. Kon aton nga buligan ang ini nga alibangbang, nakita naton abi nga baw do naluoy kita nga siya ang nagapaningwa gid, no? Nga maguba niya tong kukun o kon inabalay-balay niya, buligan ta, matabo gali. Kon aton gubon ang kukun agod makagwa siya, tungod nga wala siya nagpangabudlay, mapatay ang ina nga alibangbang. Kay bahin ang pagpangabudlay niya, bahin ang iya nga pagguba, bahin ang iya nga pagpanikasog, ang iya nga struggle, agod nga makambyo siya sa isa ka ulod pagadto sa isa ka alibangbang. Kay paagi sa iya nga pagpaningwa, nagabaskog ang iya nga lawas, kag nga naga-amat-amat, gwa ang iya nga pakpak. Kag paagi sa iya nga pagpanikasog, nagapersado ang iya nga pakpak. Agod nga pagwa niya, makasarang na siya maglupad. Kay kung hulaton niya pampila ka adlaw nga ara lang da siya nga di sa ka lupad, anong matabo? Makita sa sang pispis, kag sang iban pagidra nga magasapatan,
ginkaon na siya. So amo ina gali nga sa aton espiritu nga pagkabuhi amo man sini. May mga tinion sa aton kabuhi nga ibutang kita sang aton nga Ginoo sa ginatawag naton kukun naton balay-balay naton. Kag pabayan niya kita nga magpaningwa, magpanikasog, nga makagwa sa sina nga balay-balay naton kukun. Kag baagi sini magagwa kita nga bag-o, hamtong sa pagtuo, mapuslanon sa pag-alagdan, mainalamon tungod sa eksperyensya nga aton nga na-eksperyensyan. Ti amo inigali nga makita naton, dasay kon aton nga naton, we should welcome rocks in our lives because the Lord prepared honey out from that rock. May mga maayo, matamis nga mga pagpakamayong ginbutang ang Ginoo sa tion ni ikaw kag ako magatubang sa sina nga igang. Hindi naton sa aton tawhanon nga pagbatsyag, hindi naton gidya mapresyar ang kabudlayan. Sino man niya gusto nga pagtilaw lang permi nga pagtilaw ang ginatubang naton. Sino bala gusto nga kabudlayan lang nga kabudlayan permi ang aton nga ginapangatubang. Problema lang nga problema, kahadlok lang nga kahadlok, kinawadon lang nga kinawadon ang aton nga ginaproblema. Kada adlaw, kada semana, kada bulan, hindi kita nanamian sina. Pero walay sapayan nga hindi kita nanamian sina, nga atubangon naton, of course, kibalaan naton, nga nangaralin ina sa aton nga Ginoo. Kag may kaayuhan ina, apang ang isagid dira kadako nga kamatuoran nga amo sini. Sa ginambal nakon, may dugos nga ginaaman ang Ginoo. Ano ina? Ang pinakadako dira nga may mga leksyon kita nga matun-an nga hindi naton matun-an kung wala naton ma-experiensyan ang ini nga igang sa aton nga kabuhi. Amo na nga kun aton nga lang taon, we need to appreciate it. Ang ina nga mga eksperyensya. Hindi man kita nanamian, di kung sabagay no, sinubala sa aton ang manamian. Nga ginahikayan kita, ginabantayan kita sa aton nga obra. Kagamay-gamay lang nga sala, i-criticize kita dayon. Hindi kita nanamian sina. Sa aton nga pag-eskwela, grabe man ang aton nga pagtuon. Grabe man aton nga review, pero nga dolo sa Luzon kita makapasar. Machimpo nga failure gid. Sa aton nga relasyon, may mga tinion gid. Nga grabe man ang aton nga paayon, grabe man ang aton nga pasensya, grabe man ang aton nga pag-insindi sa aton nga bana o kung sa aton nga asawa. Pero gaabot gyapon ang konflikto. Ginabasol pa kita, ginahikayan kita o kung ano pa gidara. Ti kung kaisa amo man na sa aton nga panimalay. Hindi kita ma-apresyar sa aton kabataan. Kung kaisa mabasulan pa kita. Kung hindi man lang kamo kabalo gali mag-atipan sa amon, tani ula nyo na lang kami ginbata. Ti ina, ginalantaw naton nga mga igang sa tunga sang aton nga mga dalanon. Mga talaklaron ina, mga pagpangangkat ina, mga kapiutan kagabudlayan ina, nga ginaatubang naton sa aton yung pagpangabuhi. Pero naibaluan naton nga kinanglano naton ina nga atubangon. Kati amo ina ginambal ni Santiago sa aton. Mga kauturan ko, kabigan ninyo nga bugo sa kalipay kung makasugata kamusing madamo nga mga pagtilaw. Kaya nga aman, amo ini ang sabat, amo ini ang dugos. Kay nakahibalo kamo nga ang pagtilaw sang inyo pagtuo naggahikot sing kalig-on. Kag pahikuta ang bugos nga pagkalig-on agud nga mahimpit kamo. Kag magbugos nga walay kakulangan. Completeness, wholeness, maturity, stability. That's why we need to welcome rocks in our lives. Why? Because God prepared honey in it. So kabay pang Ginoo, magapakamaayos sining kamatuoran nga aton nga gintunan. Kag aton ni pagapadayonon sa dason ni broadcast. Ini inyo abyan
Alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches, ang Ginoo, magapakamayo sa inyo.